Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:06 sa liwat mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sining mga suking atag Paramati, tabok sa kadagatan, isla sang Panay, didto ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa kuto balabutan sa ato sining broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome. Inyo palatuntunan. Action Report. Afternoon Edition. Biyernes. Nga presentation. Petsa 14. Karon nga adlaw, karon nga petsa. Mother's Day. Because today is payday. Sa Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga mga patrol unit reporters sa pagdurog naman sa pinakaulihi nga mga balita. Mga balita nga inyo mabasaan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa karon nga hapon sa aton sining nga pagpangalagad, mangin katimbang sa sininga palatuntunan ang atong sininga Patrol 2, atong sininga Crosswind Patrol, magalambiyong naman diri sa siyudad sa Bacolod, kag sa pila ka bahin sa atong probinsya. Ini nga hapon naman ato naman hibaloon ang trapiko diri sa siyudad sang Bacolod. Sa Biyernes naton sila nga pagpangalagad, magatalos temporaryo sa trono ni Aksyon Jan Diaz, mangin kabuylog nato ng puwersa. Aksyon Papang Alvin Graba. Ang aton sila nga piloto back to back, Aksyon Ninyo Bogina. Updaba kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok Silan sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinanda ng inyo sinaragad, sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinabaya, ang regular Anchorman sa sininga palatuntunan, Talos la Kodri, Aksyon Eric Magbanua. Liwat naton nga gana-remind ang aton nga maka-aksyon sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Napaidalom na ang Bacolod kag Negros Occidental sa Alert Level 3. May paghugot naman balik ang sistema sa atong sining health protocol. Alit gini si Omicron mong tungod sa iya nagtaas-taas sa Alert Level 3 ang atong status. Bacolod kagabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. Kaya
Di mo na sining ko basta gani nga bulo-baylo ang alert, naga bulo-baylo man na ang status sang aton nga health protocol. Ano ang mga dapat kag hindi dapat? Ara lantawa sa among sini nga Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang mga patakaran nga ipatuman sa Bacolod kag Negros Occidental sa Alert Level 3. Ara dira hibaluon nyo, discoverihon nyo, lantawa sa amon nga Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa pila ka mga malls diri sa may syudad sa Bacolod, may mga bulubag o mga pangapatakaran. Kung hindi ka nakasulod sa malls, kung hindi kumplito ang imo sining vaccination, or if not, ginapangitaan ka nila vaccination card. Nan. Muna siling ko daw. Musang una ko madunduman nyo. Dugay ko na yung ginakomentar. Mabot ang tiyempo nga may paghugot naman nga ipatuman ang ato National Interagency Task Force NIATF. May mga pulo pagkabyo nga matabo sa aton nga sitwasyon sa nagasaka nubo nga COVID-19. Tamong presidente nag-order na nga sa mga barangay kapitan nga diskubriha ang inyo barangay or diskubriha sa inyo barangay. Listaha ang wala pa mabakunahan. Nan. Tamo sa Manila, no vaccine, no sakay sa POJ. Oh, hindi ka kompleto vaccine mo, hindi ka pwede kasakay sa mga POJ. Sa ima na sa mga kalan-an la, mga baliligyaan ti ara na ginahugot man nila nga ginapatuman ang mga checkpoint dito sa Luzon. No vaccination, no entry. Nan. Muna, kita mo may mga lugar dito sa Luzon na nagaginutok lang. Masili mo do pelikula lang ang sasagwa sang kudal nga may nga himo sa sansalod. Nagadinaguso nagaginutok. Iba nagakaway sa ila kamot. Nga kung sa pelikula, pwede mo mabutangan title, Zombie. Zombie. Kay gali, ang iban, nga wala gidya kaagi bakuna, nagpabakuna na. Di nagadinaguso. I think Antipolo. Antipolo City to. Na lugar to nga ng mga sumbi nga sa sagwa sang kudal nga nagakaway sa kamot nila kay nagapauna-una nga mabakunahan. Muslim lang nga kung hindi lokpan di magiho nan kana ang sitwasyon naton nga mga Pilipino tungod sa mga istrikto nga patakaran kag anunsyo nga ginahimo sa aton presidente. Tamo silim lang nga hindi ko tani napilitan ng ako kay hindi kagawa sa balay kung hindi ba kompleto ang vaccination. Kamay mo, order niya ka presidente, order niya ka gobyerno. Hindi mo ba na sa ma-charge siya naglapas sa tawhano nga kaya namataron kaya iti ang ginistoryahan tadi National Health Emergency. Ikaayong lawas sang pangkabilugan ang ginalantaw sang atong gobyerno. Ikaw pa maagi mo lang inis ang gobyerno ta
ang tanan magtipon, ang tanan magtuman, pwera lang sa maayo kag tiga bagol, di mo nang ginahimo sa aton gobyerno. Ayos? Sige. Ano mga balita nga bantayan nyo dugay report kika sa ato sila nga mga patrol unit reporters? Bantayan ang report sa ato sila nga patrol karon sitwasyon sang syudad sang Bacolod kon trapiko mga balan hibaloon ta na karon sa kay Aksyon. Alvin Graba. Update ka mga balita karon sa Kapitolyo Provincial. Bantayan nyo dugay sa report ni Aksyon. Eden Aboso. Sa New Government Center, Bacolod nun nga mga OFW nga nagapauli sa Bacolod, nagnubo ang numero bangod sang nagjutay nga flight sang eroplano. Sa nasyonal nga mga balita, alert level 3 sa Metro Manila kag 50 ka mga lugar ginpalawig tubtob sa Enero 31. Duwa pa ka mga COVID-19 treatments ginaprobahan na sang World Health Organization. Pilipinas nga may panibagong nga protocol para sa inbound travelers gikan sa green, yellow, kag red list countries. DepEd hindi magdeklarar sang nationwide academic health break. Ilalamang ina sa mga balita nasyonal dalag ko diri sa aton nga pagpakalagad pag may time aton olo istorya. Aksyon Radio Philippines Dollar Time las 5:17 na. Check tayo ato sa nga patrol 2. Ato sa nga crosswind patrol. Ibaloon tayo sitwasyon trapiko sa siyudad sa Bacolod sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol dugay-dugay. Aksyon Alvin, may hapon. Yes, Aksyon, Eric, maayong hapon. Ang sitwasyon karon sininga kapunanon sa dalagan sang trapiko kung ang bitaw pa ang pambalon aksyon na Rex. Aksyon na Eric rather, no? Nagduag sang green ang kolor sang sininga kahapunanon. Green aksyon na Eric, maghambal kita green sa termino sang Bacolod City Traffic Authority Office. Masyado ka tawhay ang dalanon sa siyudad sa Bacolod sa 3 ka sektor. Ang north sector, ang south kag ang central aksyon Eric. Actually bago lang kita nagpadulong dito sa area sang opisina mismo no sang Bacolod City Traffic Authority Office. Sa north sector base sa ila sininga sitrep aksyon Eric. Ang City Mall Dampi sa area sang Mandalagan sa report man sang sinilang sang bitaw o kung sang traffic enforcers nga sa may City Mall Dampi green from dalan sang Lacson going sa area sang Mandalagan masyado gid ka tawhay. Even subong ang New Government Center kung sa dalan sang circumferential road, no? Ang paghahambalan masyado gid ka tawhay sa sininga tinion. Even gani ang Bangga Patio aksyon na Eric, although may yellow lang jutay pag abot na sa may area sang Burgos going sa West East Dampi aksyon na Eric. Ang yellow manageable, light to moderate aksyon na Eric ang dalagan sang trapiko. Okay. While ang Burgos Hilado, green man ginakabig nila o kung masyado gid ka tawhay. And along sa central area, ini that includes dalan sang Araneta, ang area sang Lopez Haina, masyado gid ka tawhay aksyon na Eric. Nagtak naglabay kita sa area sang downtown masyado ka tawhay no sa sininga tinion damo sa mga bitaw o kung traffic enforcers ang ara sa dalanon. Even ang area sang Araneta kung going ka south sa may direkta sa Magsaysay masyado gid ka tawhay sa sininga tinon aksyon na Eric. Even gani ang Lopez Haina Luzuriaga kunti kada hapon ni aksyon na Eric for problema mo. Okay. Galing kiti masyado gid ka tawhay no green ang area. Ang Bangga Cory sa sininga tinion kay kita diri aksyon na Eric ari kita sa area sang
station kilid sang station number 6 sa ka tawhay man diriyo ang dalan sang dalan diri sa kung going ka sa station 7 sa sining Road masyado gid katawhay aksyon na Eric, no. Now ang central ako na sa may Libertad Rosario Greenman base sa report kaga naobserbaran taman gani aksyon na kay diri kita naglabay sa may Libertad Dampi. Tawhay sa mga dalanon sa sininga tinion tanto ko mahimugata ni siguro mga 5:30 ara na gid ni sila but ang area sang sumag aksyon na Eric amo ni ang ginakabig Manila sa south sector. Ang makabig nilang yellow light to moderate but kung si Mercury pa ang pahambalon aksyon Eric si Mercury amo ni siya ang si Mr. Sevilla, amo ni siya ang Bitaw Control Officer sa sining hapon sa sulod sang Bitaw Office sa sulod sang BCPO bala. Sulod sa iya ang sumag lang ang makabig nila nga yellow but still manageable sulod sa iya kay kadamo o may mga kauturan kita sa sining tinion nga nagabantay man sa lugar damo man sa mga salakyan pagwa abi sa siyudad sang Bacolod. Reaksyon na Eric ang pahayag ni Sir Mercurio con Mr. Sevilla. Paghambalanta ang trapiko subong sa aton nga dalanon no. Magulang ko nag-sit trip or nag-inquire sa aton nga mga tanggoy ko sa dalanon. Almost from north sentro or sa downtown nga mga area Aksyon kag sa south sector almost ang advice ng aton nga mga tanggoy ko sa dalan almost green or natawag sa mga Oscar Kilo gid wala gid problema natawag sa kasulay sa aton nga dalunon sa palibot sang Bacolod kag ang aton nga mga tanggoy ko ga precaural gid sang ilang lugaw sa dalanon so sector especially aksyon na Eric kapahin gid lamang ini kag confirmation man mismo no ni Mr. Sevilla ko ni Tanggo sang ila sining traffic control officer. As reported sa OIC sa Bitaw nga si Sir Jobert Bayotas aksyon na Eric siya temporaryo nga naga OIC sa Bitaw mismo kung sa Bacolod City Authority Office. Ang gutok-gutok ko kung south kag north central direction guro sa Bacolod outside o ari guro sa south guro aksyon Alvin dagutok-gutok ko pagwa na gurubla pagwa na sa Bacolod no. Yes sir, kung sa area sang sumagla aksyon na Eric muning medyo gutok basta abog man nga kay nakatilaw man gani kita kung going kita south pauli ka bi sa Southern Negros muning nga oras o kung sa muning nga kanano nagaamat-amat na gid man ang paggutok umpisa sa may Taytay bala sa nga sumag agi sa may ilasin merkado going na pagkadto sa south medyo gutok gid gawa pero makahalog-halog ni siya aksyon na Eric kung makalampuwas ka sa may VMA Dampi o entrada abi sang punta Taytay na medyo easy na pero ang pasulod naman from south going north pasulod ka sa siyudad sa Bacolod amani ang medyo nagagutok jutay bangod may mga kauturan kita especially ang aton mga kapulisan nga nagapatigayon man sa nga ila sining random checkpoint o comedic checkpoint action na Eric para sa mga nagasulod na diri sa siyudad sang Bacolod. So far aksyon na Eric no amoni ang pila ka mga sitwasyon sa sining kahaponanon sa siyudad sang Bacolod. With aksyon ninyo bugina ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Alvin Graba. There you have it. Live report sa patrol. Diri sa iya nga paglibot-libot sa Pinaka Mayanor. Madalanon kon trapiko ang pagabalan tito katawhay sa trapiko. So matotal ko lang tawon ta sa observation report ni Aksyon Alvin. Way isang way isang mga dalan nga daw masiling naton sako gid. Ang masako nga dalan ti ariya pagwa na sa Bacolod. Iti ang iban manog pa uli na sa tag sa Kapuloy, especialmente ang mga out of town. Away nag-star diya sa siyudad sang Bacolod.
Balikan tala karon sa Aksyon Alvin Graba pag may time sa ato sini nga pagpangalagad. May hapon dira sa kay Kenneth Valencia. Naga-monitor na sa ato sini pagpangalagad. Ara man si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Mayong hapon dira sa imo, sir. Sa kay paring Peter Cedric Auhiro. Ba, musta si paring Peter Cedric Auhiro? Si Inday Pam. Ang apo nga pinarangga, si kumari ko dira Cherry na. Kag si Parita Homer Kahipo. Mayong hapon dira sa inyo, no? Kay Toto Manjo Arnejo, mayong hapon man. Ara man siya ga-monitor sa ato sini nga pangalagad sa karon nga hapon. Sakay Kagawad Paul Binyas sa Anyebe. Dira sa Mandalagan, Kagawad Paul Binyas Anyebe sa Mandalagan, ara siya. Mayong hapon dira si mo Kagawad. Kay Nobi Magapan, kay Ray Abalahon Declaro, dira sa Rita, Saudi Arabia. Si Riyadh ni. Christine Minyes Villalobos, mayong hapon dira sa DSB, Barangay Pandanon, Homa Lumina. Naga-monitor gin silawa. Sa kay Joshua Vea, mayong hapon, kag manan dira nga pag-monitor. Sa ato sini nga pagpanumbalik, report na gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters, update bonita sa Kapitolyo Provincial, kag sa New Government Center. Ina sa pagpanumbalik sa inyo palatutunan pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami ginagaman nga apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanua para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo dari sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon
kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espulgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stop. Balik diri sa aton sila nga pagpangalagad may hapon nila kay Fernando Encarnado kay Toto Emmanuel Ray Loktugan. Ara siya nagaupod sa aton sila nga pagpangalagad karon nga hapon diri sa inyo para tuntunan. Sige, check na mga report na gikan sa aton sila nga mga patrol unit reporters. Yari ang pinakaulihing nga report update gikan sa Kapitolyo Provincial upod kay Aksyon Eden Amoso. Line number 3, Aksyon Eden may hapon. Na Eric din pahayag ni Bagos City Mayor Nicolas Yulo nga wala nagadubo sa 1,000 ang nagapabakuna sa ilang mga vaccination centers kada adlaw. Suno kay Yulo, sa kainas ng aga nakita man sining pagdagsa sa tao sa Bagos City Coliseum matapos kinaligar na may nagpalapta galigya nga impormasyon nga tugtog karon nga adlaw na lang ang vaccination. Pag umpisa buwas nga adlaw, hindi na makagwa sa ila mga balay ang wala na bakunahan. Pag hindi na makasakay sa pampubliko nga mga salakyan. Diyos. Account ko ni ang imo account. Nakon sila nga wala sila na bakunahan, ka magwa sila buwas. Okay. Ang hambal ni Yulo, hindi ni matuod, apang naibaloan nga kung may kaangay nga mandong nga ibatuman, hindi na mabudlayan ang mga opisyal sa gobyerno nga engganyo po ng mga pupuluyo nga magpabakuna. Mali po, amo naman ikiling sapat. Pero hambal ni Mayor Aksyon Eric, ara na sa 80% ng ila target population ang nabakunahan. Kag ginalauban nga mas madasig kini malabot sa bulig kag sa kooperasyon man sa pupuluyo. Yes. Sa karon ang siyudad sang Bago ang mayara sang 76 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Pamatinaton si Bago City Mayor Nicolas Yulo. Oo, nang mayong aga sa inyo tanan, no? Ang nabato naton nga report amo ang rumor nga naga-circulate diri siguro sa siyudad sa Bago nga last day na kuno sang pagpapakuna subong adlaw kag buwas hindi nakagwa ang wala na nakapapakuna kag hindi man kasakay sa public transport, no? Although ang directive sina sa Metro Manila pa lang nagpagwa man gid ang transportation department sinang notice wala pa man diya sa aton, no? So amo na nga daw tinaguso naman ang tao nato papakuna although nang daw kanami man tani sang effect kahit ang hindi pa desidido papakuna nagpapakuna na. Samtang Aksyon Eric, nagpagawa na sang executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Salacson. Angot naman sa pagpaidalong sa probinsya sa COVID-19 Alert Level 3, umpisa Enero 16, October 31. Nasaad sa EO nga ginalimitahan ang pagwa sa balay sa mga edad 17 anyos panubo, mga senior citizens kag may comorbidities kag panugutan lang kung magbakal sang importante nga mga kinanglanon o kung importante nga himuon kaangay naman sa pagbakal sa mga pagkaon, magsulod sa trabaho pag mag-exercise. Din palipot man ang outdoor venue capacity, ano man ang vaccination status sa gintugutan nga maka-operate ng establishmento, samtang 30% sa indoor venue capacity kag magabat
Para naman sa home isolation quarantine sa mga kasos ng COVID-19 na wala sang sintomas, pagasundon kag ipatuman ang DOH Circular number 2022-0002 of 2022 nga protocol. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Inderabo sa mga ka-aksyon, hinggaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Eden Aboso. Una ko sa doon makayuhom ka man ko sa mga amon nga mga sahi sa balita ka nagalapta. Although nga ti wainis ka maturan. Kung isa ko makakita ka sa amon nga mga sitwasyon doon makayuhom ka gid no. Pinalumba mas lagli. Gulpi mo na nagutok ang vaccination center sang bago. Ito sila ni Mayor Yulo, why sa kamaturan. Ito di gulpi na dugang pagidamo ang nagpabakunas bago kay pakabalo nila nga hasta na lang karong adlaw ang pamakuna. Kagbas, why na? Hindi ka pwede kagwas bala mo kung hindi ka fully vaccinated kung bakunahan. Nagutok gulpi ang bago vaccination center. Ay, oo. Hindi makayuhom kung magsasama mo nga sitwasyon, no? Muna sila mga ti, hindi lokpan, hindi magiho. Ano siling ko nga maabot ang chimpo, te? Amo na ang chimpo nga nag-abot. Nga amat-amat na nga instrikto sa gobyerno, ta? Kung may mga pagtaas, gulpi, timbuok sang kaso sang COVID-19, kasi ang ginasuspitsuhan, ang pagtaas ni tungod sang Omicron variant, ti amo na nga timbuo kagulpi man nagbalik kita sa mataas-taas nga alert level, which is alert level number 3. Dugang sinakaroon sa Aksyon na firing line. Ari man ang balos nga report gikan sa New Government Center ni Aksyon Artay Hupon. Bakulon nga mga OFW nga nagapauli sa Bacolod, nagnubo ang numero bangod sang jutay nga flight sang eroplano. Sa eroplano gani ko no vaccine, no sakay man mo. Ana, ara na muna na sa lingko daw. Ari si Aksyon Art Hopon sa detalye. Line number 3, Aksyon Art may hapon. Nag-timing gid ang lupok sa vaccine ba? Damo di na ni an kwan eh. Nga palokpan lagi nami gani giyo ni hapon malokpan. Gani no? Mo gina kita nga pili batasan taman na eh. Gani. Kita mo na mo ga-text kay Aksyon Alvin. Nga? Aksyon Alvin, pulukti ko. Do TikTok ba? Do TikTok? Oo. Pero lain na, basi lain ang inyo pag-insindi. Lain na ka pulupok. Yaya, sang simpo na sang Christmas to ah. Gani. Sampulan. Anyway, duwa na lang galik ka scheduled flights ang iyasang sweeper para sa mga OFW nga nagapadulong diri sa bahin sang Western Visayas, Aksyon Eric, Butambalon, sa Biloga Region 6. Okay. Ang sweeper flight, balitingog na lang sila na Bacolod, ang Iloilo, ang basta sa Region 6 nga area. Okay. Maliguan na lang ka flight sa kadadlaw. In connection ini sa ginapapanaog man nga regulation dito sa nasyonal, kag-request man diri sa aton sa mga local government units kag subong man sa province na dapat ma-minimize no ang pagsulod diri sa mga eroplano. Okay. Agon ma-avoid mala ang infection no sa COVID-19 o paglapta sa COVID-19. Now, ang equivalent sa Aksyon Eric, sunod diri sa kay Councilor Israel Salanda nga among chairman sa Action Team on Returning OFW so kun ATRO, mga pulo na lang kabilog, no? More or less, amo na ang average kadadlaw. So, nag-abot di, unlike sa itong wifi regulate nga ibanan ang flights, nga tuman kadamo ang nag-alabot diri. Now, bangod sini, ang isa gihapon nga consideration na ginahatag sa local government diri sa Bacolod, amo ang pagpaton sa mga OFW sa piyak ng ilas ni RT-PCR test, naglaps na sa 72 hours nga requirements ka dapat ang i-present mo within 72 hours nung tani sa nagkuha ka sa RT-PCR test nga result nga negative. Okay. Pero bagod sa sining gilimitahan man nga flights, ang iba nagka-collapse ini Aksyon Eric. Namo na mismo ang uwa, so kay Councilor Salanga ang
ayo sa Bacolod nga kung pwede hatagan sa consideration. Okay. Di why man problema kay bagod pagit sining pagtinir nila sa Manila, pagabot diri sa bahin sa Metro Bacolod, 7 days na lang na home quarantine ang kalabanan nga tapuson nila, and then no problema na, at least pwede na sila makagawa sa ilatag sa mga puloyan. Yari porso na palayag ni Councilor Salanga. Why may changes Section R sa protocol sa OFW, pero naglimited ang flights from 10 to 12 average flights or super flights per day. Nagduwa na ng subong because most sa mga crew nag-positive ng infected na sila. So, ay kita changes sa protocol except that nag-extend subong ang mga OFW natin due to limited flights. So, but kita din sa Bacolod, na-mention ko naman last time, nga accept itagapon yung OFW despite sang lapse nilang RT-PCR test, hindi ko na sila po. Limited ang flights mo. Nag-extend na ilang quarantine, nag-lapse ang ilang swab. So, despite nga lapse ang ilang swab, nag-appeal sa OWA sa ato niya i-consider ta and consider because I'm a Question gilan sa Amerika sa palayag ni Councilor Salanga. Di damo pa dito sa gihapon nagahulat kung sa nung ilang mangin schedule nga tingwa nga magkapauli sa ilatag sa mga pamilya, nga ginabatyag man ni Councilor Salanga nga budlayan nila dito nga pagtiner sa bahin sang Metro Manila. Ang ka-aksyon ay hupon mag-aksyon din kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Artay Hupon. Kaya muna nag-amat-amat instrikto ang ang serbisyo bala sang eroplano, barko, etc. Sa lakyan papasero medyo limitado tungod sining grabe nga pagsaka sang COVID-19 cases. Inilang kadlaw ang Department of Health naka-record, inilang kadlaw naka-record sang 37,207 kabag-o nga kaso sang COVID-19 nga na-record. Grabe, no? Ang forecast sang Octa Research daw amat-amat tuod ya. Hindi natin masaka pa rin mahuluhamboy pa rin sa tag 40,000 kada adlaw. Ang bag-o nga mga kaso nga nagatululuhaw. Ama mo kada adlaw Hindi 37,000 si Pabla, 200 city. Hindi posible, pura palayo lang ba? Kasi boss, kibot tanta, mahuluhambo na sa 40,000. Tama ko na kada adlaw. Grabe ang makakululbaan, mangkusa kung panilagan, mabla ang record sang Department of Health sa mga bag-o nga kaso sa COVID-19 victims. Doon nagpalanindog balahibo mo. Sa una do, dulog agmay, ginatos-gatos, hindi na ginatos ka sus galabot at 37 milyaw. Hindi na makulbaan. Ang kwangit, ang Luzon, Metro Manila, gito grabe git. Puwerte ang pag-ibual kung sa makalayo po, puwerte ang pag-ibual sa number of cases nila ito mo sa COVID-19 sa Metro Manila, sa NCR. Libo-libo sa mga lugar sa NCR mo ang nagasalalaka ang kwan, ang cases, kaso sa COVID-19. Yung mga ospital ito kaning ginaluad naman ang mga kwan, COVID-19 patient. Kaya iti nagapuno ang ilang sini nga mga hospital. Worst kaya ang iban nga mga doktor kag nurses dito nagkalalatnan man. Ang kaso sa COVID-19 no, gaigo naman subong kasaka sa mga kabataan subong. Ay pira palayo lang ho. Naamo na siling ko halong kita kagbaw. Sa wala pa ya kaagi pa makuna bisan isa pa katublok, pabakuna na kamo, komplituhan nyo na. Kag sa mga nakakompleto sa inyo siling vaccination, kung pwede lang pag may time, kag-available, rara man nang magpa-booster shots. Importante gid na mga inday, mga tuto. Ayos, dugangan ta ang ato nga magsabalita pagkatapos lang
Sa ato sila importante, dugang pa nga mga pahibalo. Mga bro, kanami ang feelings. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona di Maala Magbanua para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat. Pero Kay Bonibutser, sang Germany, ginatamiya yaman ang pamilya yu diri sa Banwa sa Morsha. Kay Rowena Castillo de la Cruz, dara sa may Account ko ni ang imo account. Manjo Arneo, mayong hapon. Kay classmate ko, Angeli, sa Daraga, ni siya sa Lumante. Mo tanong sa buong apelido. May banana ni siya mo. Maras na sa buong sa Laguna, Ka lantaw, gid kag suki man, sa aton sininga para tuntunan. Halo na ka mo dira, classmate Angeli sa Lumante, ha? Si mo dira banas, kabataan mo, kag sa bilog mga pamilya, dira sa Laguna. Gusto ko pa, tiyempo ko lang alang na ang iba nga mga balita karon sa Kapitolyo Provincial kag sa New Government Center. Bantayan nyo sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden. Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, liwat ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Aton sa nga mga patrola unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Aksyon Alvin Grama, back to back Aksyon Ninyo Bugina. Aksyon Art Hopon, Aksyon Edin Amoso. Aton nga mga technical partner din sa Studio A, Broadcast Engineer Dalmar Madera. Back up din sa aton nga IT expert, Aksyon JM by Keen. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talong Silan Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinavea, ang inyong regular Anchorman. Sa sininga para tuntunan, talos lang kita din temporaryo, pero kita, magkakita na karon, balik sa Action Night Patrol, last 10, tugto alas 11. Ako naman si Action Eric Magbanua nagasiling, mga ka-aksyon, sa diin ka mga bayan sang Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio GTX 500 Juliet Nol 56. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.